Tuman ka sangkad ang drug war sa Pilipinas sa idalom ni Presidente Rodrigo Duterte. Gintawag ini isang prosecution nga sistematiko. Suno pa kay ICC prosecution kag trial lawyer Robin Croft, mayara sa natabo nga pagpangatake batok sa civilian population. Nangin na state policy ang pagpangatake suno sa iago din neutralize o kung mapatay ang ginaligar nga mga kriminal. Pagi sa violente nga mga krimen lakip na ang murder. Dili kag ma-establisar suno sa iya ang crimes against humanity. Suno pa sa prosecution, ginpalapad pa ni Duterte kag sa iya co-perpetrators ang pagpapa sa mga individual nga ginaligar nga involved sa mga krimen nga naangod sa droga. Ginasunod kay Croft ang common plan o kunang national network. Ang network ginabugusan sang state actors kang isang law enforcement personnel, amuman sang non-police assets kag hitmen. Mr. Duterte and his co-perpetrators controlled the DDS, which they used to pursue the common plan. There is a diagram of the DDS hierarchy on your screens. As the mayor of Davao City, Mr. Duterte sat at the apex of the formal and city structures. The law gave him formal operational, supervision and control over the police in Davao City. In addition to this de jure power, insider witnesses spoke about his de facto power over police and the DDS structure. Under Mr. Duterte were a combination of co-perpetrators from the Davao City Police Office and the Mayor's Office. Together with Mr. Duterte, they controlled the DDS teams beneath them. They controlled the will of the DDS perpetrators through a range of mechanisms.